Nagpaandam isa ka legal expert sa mga employers nga nag-hire sa mga underage nga mga indibidwal. Sa interview nga bombo radyo kay Attorney Justin Francis Bionat, yagin pahayag o kung ginpatag na sa idalom sang Republic Act 9231 o kung ang anti-child labor sarang mamultahan sang halos 50 mil pesos tubdob isa nga milyon ka pesos kag pagkapreso nga nagalabot sa halos 20 ka tuig kag pagkasarado sang negosyo lakip ng pag-revoke sang lisensya sa mga employers nga madakpan nga galapas sa mga lahi. Suno pa kay Attorney Bionat nga sarang man magpangatubang sa parang nga mga pinalidad ang mga ginikanan nga puwersahan nga ginapaobrang ilang kabataan nga mga minor de edad gagang posibilidad sang pagkadula sang kustodiya sa mga ini sa ilang mismo nga bata. Dugang pasining nga madamo man sa mga ahensya sang gobyerno ang responsable sa pagmonitor sa mga buluhaton para sa Department of Labor o kondole ang mga Department of Social Welfare and Development o kung DSWD kagang Philippine National Police o kung PNP. So, ga-fall na siya under sa RA 9231, amuning anti-child labor law naton. Ang penalty sini galabot sa at least 1 million pa nga fines, 50,000 to 1 million nga fines, and imprisonment up to 20 years. So medyo bugat siya, medyo sakit ni siya nga nga special law naton. Kung the court finds the employer guilty of illegally hiring children, amuning ilang mga penalties. Aside from that, aside sa imprisonment kag fines, ang business mo, pwede pa siya ma-close, pwede pa sira. Ang imo lisensya, pwede ma-revoke. And may additional penalties kita for child exploitation and even child trafficking.